Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Sige na, Celia. Tumuka ng number 4. Oo, ma'am. Hala? Nagbukas naman ang puwertahan, ma'am. Wala man sa may nagsulod. Ay, basikon ko bang elevator nga ini, ma'am? Ay, hindi man siguro Babae ilang. Basi ko mo si Raman na Bago ako abiliwat, ma'am. Tanawon ko lang Basi bala ko may nagasasko sa aton, haw. Ano? Ba? Wala man sang tao, ma'am. Celia? Ano ka? Hoy, ano ka? Ngayon hali ka lang nagasok na sa kilid. Te? Nakapagtaon na lang si Noy kay? Ma'am, may nag-uyat abis ang inali sa butkon ko mo. Nak, hipos na ha? Hipos na. Ari si Mama Hipos na. Hipos na. Oh. Hala. May tigulang nga babae nga nagsulod diri sa elevator. Nagasok-sok siya sa malaba nga bestida. Kag may manto nga itom. Hinali lang nagsirang portahan sa elevator. Kung tigulang, dirigit siya nagtupad sa akon mo. Kag ano ini? Hinali lang nag-init diri sa sulod ng elevator. Pero kabugat sa dughan ko. Nay? Ano ka nga floor? Nay? Wala siya nagasabat. Shh! Celia, basi kung may diferensya sa palamatinan? Ma'am, siya nang nag-uyat sang butkon ko. Uy, ari na kita sa second floor. Ay! Hala! Napatay ang suga! Kag naguntat sa kang elevator? Celia, ano ka bala? Hala! Hipos. Dumakulbaan man ako sa imo man. O, ara na. Nagsiga ng suga diri sa sulod sa elevator. Hoy! Buksin ninyong pertahan! Buksin ninyo ini! Celia, ano ka pala? Makuntat ka. Hala, ma'am! Para na! Nag-andar ng elevator, ma'am! Jesus, ano ka pala man? Ay, po, Diyos ko! Namalipong ko yung sa kakulba, ma'am, ya! Pwede ba na magkalma ka dira? Dali na lang makagwa na kita diri. Pasensya
Pasensya ka na, mama. Daw hinali lang abi ako nga naginpuot sa mapatay nga suga eh. Wala. Ma'am? Ang tigulang? Wala na siya diri, ho? May, Ba? Nagbukas ang puwerta sa elevator, ma'am? Pero, ay, ano ini man? G-man ini? Hindi ba ini 4 ang nagsiga? uy, ari kami sa ground floor? Celia, dali. Magbuwa kita diri. Oo, ma'am. Ma'am, anong natabo? Ambot. Wala man ako makahibalo. Ma'am, do hindi ko nagigkaya yung nga magsakay sa elevator, ya. Pwede, sa hagdan na lang kita maagi. Ah, sige. Dali ka. Hindi kita ko mapahamtang sa natabo sa elevator. Oh, gusto. Ang tigulang. Nakadumdum na ako. Siya atong tigulang ang nakita ko sa daan ng mga balay sa diin. Nahulog sa hagdanan si Nitnit. Oy, Hilda, may problema ka pala ah. Ah, Chay? Aba, oo, wala. Kamusta na ganin pilas mo sa agtang? Okay lang ah. Wala inis ang kaso. Malayo inis sa tinai. Pero ikaw ya, okay ka lang bala Hilda? Nga hinali lang kamo diri nagsulong sa ospital. Kagaupod pa nimo si Celia ho. Ginbiyahe pa ninyo si Noynoy bisan nga gabi na. Diri lang anay kita tanan, Chay. Pati ako, ma'am? Ah, hindi. Kami lang. Ikaw ang mabantay sang balay. Ha? Ikaw lang anay magbantay dito, ha? Samtang ari kami diri sa ospital. Ate, okay lang, ma'am, Trabaho ko gidman ina mo. Celia, pasensya ka na, ha? Okay lang, ma'am, Kung amo, malakat na lang ako, Mabalik na ako sa balay, ma'am. Napahibalo mo na bala si Peter, Hilda? Oo, Chay. Sigurado man nga padulong na siya diri. Kaya na ko pa siya gin-text, eh. Oy, Ma'am? Hilda? oy, ari na siya gali Hilda ho. Peter, mayo kay ari ka na. No. Dali-dali ako nga nagkadto diri sa mabasahan kong text mo. May problema ba kay Nitnit? Wala man sa problema, subong. Apang antes magabot ang problema nga ina, dapat nga likawan naton, Peter. Diri lang anay kita sa ospital matulog. Ululupod kita sa pagbantay kinitnit. Ga? Pero nga, ha? May malain nga matabo, Peter. Ano? Oo. Nakaibalo ako. Nabatsyagan ko. Wala sa may malaking nga matabo. May Wala. Paano ka nakahibalo, Hilda? Pila ka adlaw na ako nga ginabangungot. Pagkatapos kaina naman, may tigulang nga babae eh. Sino nga tigulang nga babae, ha? Ang nagtiklod kay Nitnit sa hagdaanan. Ano? Hilda ga, ang natabo kay Nitnit, isa ka aksidente. Kag wala sa may sala. Hindi ato aksidente. Ginhungot ato, Peter. May gusto kong magpanakit sa aton. Kag sala ko ang tanan. Wala ko dapat ginkuha ang notebook. Kag wala ko sang ginsulat dito nga gingusto ko. Peter, ginasukot na ako. Ginabawi nilang tanan-tanan sa akon. Apang hindi.
Hindi ako magpadaog. Hindi ko sila pagtugtan. About Diyos ko, Hilda. Ano ba lang ginapanghambal mo man? Oy, Peter. Abi, istoryahas ang maayo ning asawa mo, ho? Kaya hindi ako makahangop sa iya. Basta, diri lang anay kita tanan. Buhaton ko ang tanan. Hindi ako magtulog. Bantayan ko lang kamo. Siguraduhan ko nga luwas kamo. Hindi mahimo nga magmatuod ang damgo ko. Hindi. Ga, abi, dali ka. Mapungko kita. Kag ipatag sa ako ng tanan. Karon, ipatag sa ako ng tanan. Ano kid ba lang natabo, ha? Nga kay nalis ng desisyon mo. Nga diri kita matiner sa ospital. Pila ka bulan na diri sinitnit, ah. Nag-okay man ang tanan. Nagabulos-bulos man lang kita sa pagbantay sa iya. Hindi mo ako mahangpan eh. May gusto nga manakit sa aton. Apang sino, ha? Sugiri ako. Sino? Hindi ako makahibalo kung bala. Ipakita ko sa iyang notebook. Apang dapat ang siguro nga mapatag ko man sa iyang tanan. Ay, madali lang. Kuwaon ko sa bag ko. Oh, Ari, oh. Bah, notebook? Kagdaan na ina. Daan na katama. Basaha ang mga nasulat dira. Kay sugiran ko ikaw sa mga nagakatabo. Sugod sa napulutan ko ina. Oti, anong masiling mo, Peter? Ga, nakahangop ako. Kapoy ka nakatama. Kung nagakaapektuhan ang pinsan mo sa nagkakatabo ngayon eh. Apang papakura lang ang buot mo. Magbato ka. Kami ang imo realidad. Kami. Hindi ang notebook ngayon na. Hindi ang blankong ang notebook ngayon eh. Pati pala ikaw? Tag ikaw choy saling? Wala ka mamala nagapati sa akon? Ay, about Diyos ko, Hilda, ah. Chay palihog. Patihin ninyo ako. Paano ko ka mong maprotektahan kung wala ka mo nagapati sa akon? Matuod ang ginahambal ko. May nakasulat dira sa notebook. Siguro ako nga ako lang ang makakita. Kaya ako nagbutang ko na nung gusto ko. Kaginhatag ini sa akon. Kagun wala sa notebook nga ina. Pigado gihapon kita, Chay. Peter, kung hindi sa notebook nga ina, patay na si Nitnet. Kagun hindi tungod sini. Wala kung tani ako sa problema, subong. Wala! Naghibi na si Noynoy, Hilda, ho? Ang maayo pa, ilagaw ko anay siya, ah. Hindi! Diri lang kamo. Magpabilin kamo diri. Abi, ako nang bahala kay Noynoy. Sige, Chay. Yatag siya si Noynoy. Ati, Ario, ah. Dali, Noy, ha? Dali kay mama. Ay, hipos na, anak, ha? Hipos na. Wala gid pakigbatuan ni Peter kag Jessalyn katuyo nila. Natulugan gid sila.
Kag si Noy-Noy, natulugan man diri sa sofa. Hindi na ako gusto pa sing isa pagid ka bangungot. Kag hindi ako gusto nga magtulog. Ay, kalinong nasang palibot. Kado makabulungol nga kalinong. Hilda. Oh, may nagtawag sa ngalan ko. Sino ba? Hindi. Ang tigulang nga babae. Ari siya sa ikad. Nagasoksok siya sa malabang nga bayo. Kanagamanto sang itom. Hala, nagpamisok na ako. Ari na siya sa atupang ko. Kuhaon ko na. Hindi. Maluhay ka. Hindi pagsakita ang mga anak ko. Ako na lang. Ako na lang. Hindi lang akong mga anak. Nagkadlaw siya. Kagkalain sa pamatsag ko. Husto, ang notebook. Kuhaon ko sa akong bag. Ini. Imo ini, hindi bala? Oh. Nadulang yuhong niya. Tapos na nakibot siya. Gision ko ini. Tilawi lang nga sakito ng pamilya ko. Kay hindi ako magduwa-duwa sa paggisi, sine. Anika, gision kong pahina. Oh. Ay, gusto gid ako. Amoy ni makapahuyang siya. Isa pa lang ina, ha? Kagkadamo pa sang pahina sini, ho? Mag-isip pagid ako sang isa. Tulo ka! Ba? Wala na siya. Nadula siya. Nahadlok siya. Karon, may panguntra na ako sa imo. Hinali na ako nakabatsyag sang kaisog. Magabian sa dagarinyos pagkumati ang magabatahong sukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19,
ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure,
failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDBDD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako.
pag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Geraldine, ngayaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. May duha, kakasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will. Ano bala ining nagakatabo sa akon man? Love someone new. Pamatyag ko. Do teenager ako nga bago lang nakaangkon sang crush. Kag sa lalaki pa, nga nahigot ng kasing-kasing sa iban. Kag hindi na gusto nga magtulok sa iban nga babae. Hoy, Gerard, hindi ini dapat ha? Hindi gid. Hindi na siya gusto nga magtulok sa iban nga babae. Magluwas na sa nobya niya. Kag hindi pagkalimti nga lalaki ka. Lalaki ka.
Ano ba lang natabo sa akon? Kaya na pa ako nagabasa sa newspaper ngayon eh. Pero wala ko sang naintindihan. Si Gerardine ang nagasulod sa pinser ko. Kagambot, hindi ako makahangop. Kung nga hinari lang nga nagpitik sang madasig ang kasing-kasing ko. Sang makaatubang ko siya. Sa piyak sang tindog niya, kagpamayo nga daw isa ka lalaki. Nga babae gid ang dating niya sa akon. Isa ka seductive nga babae. Kaya na, ginhimutaran ko gid ang iyan mo. Sa piyak sang gunting niya nga panglalaki, nagagwagya po ng pinasahi niya nga katahom. Do may magnet nga nagabutong sa akon para nga tulukon siya sa matugay. Kag daw may nabatyagan ako nga lain kay Gerard. Kag subong pala ako nakabatsyag sa nga musini. Daw gusto ko siyang makita. Kag tulukon sa madugay. Do sa gusto ko siya nga makahambal. Ano ba lang natabos sa akon? Nagbuang na bala ako? May crush ako sa isa katibo? Oh, no, hindi. Hindi ni husto, hindi. Ano ka, ang intercom. Tawagan ko si Marina. Oh. Marina? Yes, Sanjo? Ipadala dire palihog ang biodata ni Gerard. Okay. Kago gali. Wala ka bala sang mahimo matawgan sa mga applicants kahapon? Nga mahimo kong mangin sekretarya? Oh, nga May problema bala kay Gerard? Kagwapa gidabi sa ginkuha mo eh. Ano? Pero tomboy siya, Sanjo. Karatista bala ina. Kagin-prangka niya sa akon kahapon. Nga babae ang gusto niya. Kag hindi lalaki. Anyway, ipadala lang diri ang iyang biodata ha. Tawagan ko lang ikaw kung paislan ko siya. Or pwede ko man siya nga isaylo sa isa sa mga sister company naton kung anugit man. Kaga, of course, amo manggihapon ang sweldo niya. Ati ko na mo. Hulaton ko na lang ang tawag mo? Oo, Marina. Bay, ilo nagali sila sa ginikanan. Kag siyang kamugulangan, 4 sila ka mag-utod. Nag-eskwela pang mga manghod niya. Kag siyang nagatrabaho. Ay, paano ini karon? Basi kung mabudlayan siya, kung isaylo ko siya sa laing nga opisina, at least diri sa akon, hindi siya mabudlayan. Inasigurado ko ina. Ay, tawagan ko na lang si Marina. Hambalong ko na lang siya, hindi na lang pag-ilisan si Gerard. Ang siguraduhon ko na lang, hindi maglambo ang balatyagon ko sa iya. Kag wala ko sang plano na magpatol sa isa katumboy.
Jer, ginapasulod ka ni boss mo sa iya opisina. Sige, ma'am. Please, come in. Buksan kong pertahan. Yes, sir? Gerard. Taga mo sa lamisa ko. Gusto ko nga ipang-file mo inapalihog, inang mga report nga natipon dira. Kapag katapos, mapahimo ako sang sulat para sa isa kadako nga kliyente sa kompanya. Idikta ko lang karon sa imo, ha? Yes, sir. Maayos na magkuha sa dictation. Sir? Okay na bala ini? Okay na, ina. Ate, i-type ko na lang ini sa computer, Ipabasa ko na lang sa imo pagkatapos. Yes, please. Ginabasa niya ang computer nga sulat ko para sa kliyente niya. Perfect. May correction, sir? No. Okay na ini. May pabra ka pa sa akon, sir? Gerard, inang mga libro nga inaw. Palihog file pa sunod, para mahapos pangitaon kung kinanglan. Yes, sir. Padayon si Gerard sa ginaobra niya. Nagapang-arrange siya sa mga libro. Daw efficient man ang babae niya ini. Madasig sa magulag. May nalungon. Kag doon na kay balugid sa isang dapat niya nga buhaton. Inalang ugaling. Daw hulag gid sang lalaking panghulag niya.
Ay hala, lunchtime na gali. Basi ko maisugo si boss sa akon. Ang maayo pa, kadtuan ko siya sa opisina niya. Yes? Sir? Oh, yes, Gerard? Kuhaan ko bala ikaw sa panyaga sa kantin? No, thank you. May kinahulat lang ako nga bisita. Madungan kami panyaga. Ate, okay sir Sige. Makadto na lang ako sa kantin Kagtungod mo wala pa ako sang kilala diri sa opisina. Isahanon na ako nga manyaga. May duha ka lalaki nga nagapakadto diri sa lamesa ko. Kilala ko sila. Taga-accounting section sila. Jer, pwede ba ka-share sa table mo? Aba, oo. Pwede, gid. Thanks. Mig, magpungko ka. Okay. Basi kung naripat ka na sa amon, ako gali si Albert. Ako naman si Ed. Ngalalan ninyong hindi ko madumduman. Apang ang inyo itsura, wala agi ko yung malipat. Wala. May nagapakadto pag idiri sa lamesa ko. Taga-computer department. Ay, hindi kami ayan sini magutok diri. Dapat, sagwa kami makaon ni Katrina. Hapito niya ako diri. Apang ginapinsar ko man, kung paano ko ihambal sa iya, nga sa kantin na lang kami makaon. Ay, wala akong makaibalo. Kung nga daw nadulaan ako sang gana magkaon. Nadulaan ako magkaon sagwa. Gusto. May napinsaran ako. Bahala na ini. Nga daw wala ka pa sanggana nga magtindog, tira? Dali na! Katrina, Korabi, may appointment ako nga tao nga importante gid. Karon ini sa hapon, mga 2:00. Gani, diri na lang kita makaon sa kantin. Ano? Apang nakapareserve na ako sa... I-cancel na lang ina. Sanjo? Ano ka ba naman? Hindi ako maluyag na late sa appointment ko. Importanteng tao nga ini. Importanteng tao nga ini nga tubangon ko. Ay, oo. Dayaw ko bala simo nga tao ka mo. Ay, sige na, sorry na. Pero hindi ka magkabalaka. Madina na lang kita karon sa gabi. Okay? May mahimo pa bala ako. Ikaw na mo sina. Dali na sa kantin. Old flame has to die. No more
kumbiyanso na gid ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysay ni Geraldine nga iya man ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. May duha, kakasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday. Somewhere. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pagdisinfect.
Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon, kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang, mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program with you. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and
information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawang nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kon paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa Publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kabay pa nga makita ko ng gusto ko nga makita. Kabay patali. Ini. Ang mga sketches nga ini. Ukayon ko. Ini. Aring isa ka sketches. Sketches ang isa ka lalaki nga nagapaligo sa suba. Ublas kang nagatangla sa langit. Oh. Ako ini ah. My God! Ako gid ini.
Amo ining lagon nga ginpaliguan ko. Nakabatyag ako sang kainit sang adlaw nga to. Kag naisipan ko nga magpaligo dito. Apang sang magbutwa ko, nakita kong isa ka pispis nga nagalupad sa ibabaw. Ginsunod ko siya sa akong panulok. Amoy na nga nagayhom ako, samtang nagatangla sa adlaw. Ako ini. Natandaan ko, gid. Kag nakuha sang babae nga tong ang kabugusan sa akong ekspresyon. Samtang nagatulok ako sa sketch nga ini. Daw mabatyagan ko pang katugnaw sang tubig. Kag ang pagdapya sang hangin. My God! Karon, nakapatod na ako. Wala ko malimtis ang adlaw nga atong babae nga nakita ko. Kag nakilala ko na siya. Apang ang pamangkot, diin na siya. Suno sa isa ka madre nga nahambal ko sa kumbinto. Nagguan na siya kuno didto. Kung diin siya nagkadto, wala sila makahibalo. Kag ang ginbuhat ko. Naglakat ako. Kay basi pa lang kung makita ko siya. Kag dagsiling ang madre. Nga ang ngalan niya kuno, amo si Sister Micaela. Nga nagsulod siya sa kumbinto. Nga Micaela. Mahalin ako dire. Hindi na ako magpaabot pa nga makita ni Ramona. Mahapit na lang ako sa purman sa factory. Mapaalam na lang ako. Kagambalon ko siya nga mabalik lang ako diri liwat. Kun amo, ginsugo ka sang imo ama, nga kuhaon ang pagkabutang sang imo abyan, bisan wala siya? Oo, nay. Pero, bagman lang ang iya ginpakuha sa akon, ah. Bisan pa, hindi inahusto para sa akon, anak. Ama mo siya. Kag-reyna siya sang iya mansyon. Dapat ka hindi niya pagbuhaton, ina. Ako Ruby, ha? Hindi ako maluyag nga magpanghilabot kamo sang butang nga hindi inyo. Makahibalo gani ako? Tapos gid kamo sa akon. Wala man kuya nagbukas ang bag yanay. Ginhatag ko ato dayon sa akon ama. Ati maayo. Ginatudluan ko ikaw nga respetuhon ang tanan nga tawo. Kaglakip na dira ang ila pagkabutang. Kag suno sa imo, ang bisita sang imo ama, isa ka babaye nga nagabayo sang pulos itom? Oo, nay. Halin sa tiil, hasta sa ulo, nagabayo siya sang itom. Kag dason, may manto pa siya nga nagatabon sa iya ulo. Gani nga hindi ko makita ang iya nawong Kag nakilala ko lang siya, nay, sang mabatian kong iya ngalan. Ha? Ute, ano ang iya ngalan? Madam Santa Cruz? Wala pa ako makabati sa ngalan nga ina. Pero siling mo, amo ina ang apelyido ni Micaela? Oo, nay. Amo inang apelyido ni Micaela nga ginsugid sa akon. Tingala man gani ako Siling niya. Didto siya naga-estar sa San Isidro o galing siya ginsulod sa kumbento. Ruby. Ano kuno ang kinahanglan sang babaye nga nagabayo sang pulos itom sa bag ni Micaela? Gusto lang niya kuno nga makita ang drawing nga ato didto, nay. Sang mag-abot ako, ginpabuksan ni Ma'am Virgie ang bag. Kaginkuha ang unod nga drawing. Kag-amo to ginpatanaw niya sa iya bisita. Sang matapos na initanaw,
ginpabalik naman sa ako ni Ma'am Virgie ang mga drawing sa bag. Kaginbalik ko sa kwarto ni Micaela. Kun ambo, wala pagkuhaas ang bisita ni Ma'am Virgie ang drawing ni Micaela? Wala man, Nay. Ote, wala bala niya maluyagi ang drawing? Wala siguro, Nay eh. Kay do nagpangyab, man to siya. Nalawayan siya siguro. O, sa pananaw mo, wala man balasang malain sa drawing ato didto? Halimbawa, inang binastos nga drawing. Ha? Wala, Nay ah. Suba lang ang drawing didto. Kag nalibutan sang madabong nga tanom. Kun ambo, nga gusto makita sang babae nga ato ang drawing ni Micaela. Kag nga nagkadto siya sa balay sang imo amo, nga wala man siya gani nagakadto dira sang una. Nagalibog man ganing ulo ko, Nay eh. Pero, isa lang ang nagasulod sa pensar ko, Nay. May buhaton siya nga malain kay Micaela. Bay, ano? Kag ano ginsiling ni Micaela? Pento. Kag kun nga ang nabilin siya sa terminal sang bus, nga wala sang bisan 5 sa bulsa. Abi mo, Nay, ang babae nga nagbilin sa iya didto, tagan ko ina. Nabatsyagan ko nga may malain nga tuyo ang iya iloy sa iya. Oy, Ruby, hindi ka maghambal sina, ha? Wala ka pa makahibalo sang matuod. Kung matuod nga wala siya sang malain nga tuyo kay Micaela, Nay. Nga hindi niya inipagdalon pa uli sa ila balay. Kag nga agin pasulod niya ini sa kumbento. Kag nga agin bayaan niya ang iya anak nga wala sang inugpliti pa uli. Apang nga ang luyag niya nga madula si Micaela sa iya banas. Abi mo, Nay, sa pamatsyag ko, ang lalaki nga naghingabot kay Micaela, kag ang naghandom sa pag-rape sa iya, amo ang may labot dira. Be, anong buot mo silingon? Ay, Hanay, ang lalaki nga ato, kag ang iya iloy, hindi matuod nga mag-abyan. Ay, Han, may relasyon sila nga duha? Oy, Ruby, ang baba mo ha? Hindi mabuhat sang isa ka iloy ang amo sina sa iya anak. Bagod lang sa lalaki nga ina. Luyag niya nga madula sa iya banas ang iya anak. Ay, hindi mahimo ina, Ruby. Nahimo na gani niya, Nay. Amo lang inang rason nga madumduman ko, Nay. Kung nga hindi siya maluyag nga magpauli si Micaela sa ila balay. Mas luyag pa niya nga magpabilin ini nga muchacha kay Ma'am Virgie. Pero siling mo, ang matuod nga ngalan ni Micaela, amo si Alona. Di niya ginkuha ang ngalan nga ina. Ginhatag ginasang madre sa iya, Nay. Sang didto pa siya sa kumbento. Ang iya ngalan, amo si Sister Micaela. Kag gusto man niya nga tawgon siya sa amo sina nga ngalan, Nay. Agod ko no nga hindi siya makita sang iya iloy. Kag sa mga kilala sini. Gani amo na ginatawag ko siya nga Micaela kung may mga tawo nga iban. Pero, hindi gihapon ako makapati, Ruby. Babatas ang iya iloy ang paghimo sina sa iya anak. Ay, kaghuo gali.
Nakahibalo na bala si Micaela nga napatay na ang iya amay? Oo, nay eh. Masamiga ni siya nga nagakadto sa patyo. Kag nagahibi sa lulubngan sang iya amay. Kag abi mo, nay. Naluoy gid bala ako sa iya. Banggaranon ang iya mga ginikanan. Uti, wala bala sang may ginbilin sa iya ang iya amay? Wala bala ginbilin sang iya amay ang iya palanublion? Wala akong makahibalo, nay, ah. Hindi gani siya makapalapit sa ila balay. Bangod nga hindi maluyag ang iya iloy. Bay, ano? Wala ay naglain ang ulo sang babayi nga ina. Ay, ambot man gani, nay, ah. Basta, amoy ng siling ni Micaela. Maayo pa kuno, nay, nga magpabilin siya nga sulugoon sa balay ni Ma'am Virgie. Makaangkon pa siya kuno sang kalinong. Bangod ba ayo man si Ma'am Virgie nga amay. Kag ara man ako nga abyan niya. Apang bisan day off bala niya, nay. Nahadlok siya nga maglakat. Kibase ko na may makakita sa iya nga kilala sang iya iloy. Amoy na nga wala siya nagaupod sa akon kung day off niya. Kag sang nagapanglakaton kami sa suba. Didto kami nagaagi sa wala sang may makasugata sa amon nga mga tawo. Kag didto kami nagaagi sa mga panong. Kag nay, nagaplano kami liwat ni Micaela nga magpahimalad kay Madam Rosa. Sige Dal si Micaela diri sa balay. Para bala nga malingaw man siya. Kag kun magbalik na gani kamo kay Madam Rosa. Dalon man ninyo si Manong mo, Dave, ha? Nakita ko nga daw wala gihapon siya sang babayi nga ginapangaluyagan eh. Si nanay bala mo? Nga nagkadlaw ka gidhaw. Nakahibalo na kuya, nay, nga may babayi na nga ginapangaluyagan si Manong Dave. Ha? Kag sino ang babayi nga ina? Secret! Micaela, sa Domingo, day off naman naton. Oo, gali day no. Day off naton. Nagsiling si nanay nga updon ko kuno ikaw sa balay. Kay maluto siya sang linugaw nga may lubi para sa aton. Ay kakukwan. Hindi lang anay ako mag-upod sa imo, Ruby, Sa dason na lang. May nakita ako nga matahong ng pispis dito, kun aga. Nagahapon siya sa sangasang kahoy. Nga nagahamboy sa akon bintana. Mahimo ko nga sketch ang pispis nga ato, Ruby. Ate kun amo, bilin ko lang ikaw eh. Pero, day, sa dason, makadto kita kay Madam Rosa liwat, ha? Mapahimalad kita, Pero, nakapahimalad naman kita, Ruby. Kadugay na sadto. Nagsiling nga daan ako nga mabalik ako didto sa iya. Gani kinahanglan nga magpahimalad kita liwat, day. Malipay gidya si nanay kung mag-upod ka sa amon. Sige na bala, upod na. Sugaton man kita ni Manong Dave sa Domingo. Uy, hala. Pati si Dave, ginhasol mo pa, day? Okay lang na iya. Kaluyag lang na niya. Hindi siya gusto nga may matabo sa aton, no? Kung magkadto kita sa panong. Sa panong? Oo. Hasta subong, wala pa magmatuod ang ginpakot ni Madam Rosa sa akon. Ang diin sadto man. Ato ba lang siling niya nga may maabot sa akon nga admirer? Kaghulaton ko lang kuno ina nga may mangilala sa akon. Suknaan ko gid siya. Kun nga wala gihapon niya mag-abot ang admirer ko nga ina. Huwag
Abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Sa radyo, Bombo!